Oh, vape bill naglaps kag nangin layina. Edad sang sarang makabakal sinigin panubuan. Manegosyante sang vape products sinakabig ini nga bulig apang Department of Health o kung DOH kag pila ka maginikanan ende pabor. Si John Sala nakatutok. Madugay na nga nagagamit sang vape ang 24 anyos nga si alias Boy. Suno sa iya, ginakabig ni ini nga pampalipas oras lang. Pangkuha sang stress kag alternatibo sa sigarilyo. Mahilig ini sa flavor juices, bangod maluwas sa makapaaso-aso ka, mahamot man kuno ini. Manumduman nga santo sa FDA Advisory No. 2022-1069, ginaban ang distribution, importation, manufacturing, sale, offer for sale and online retail sa mga flavored liquid refill solutions, magluwas sa tobacco and menthol flavor halin sang May 25, 2022. Okay, sa kay pwede na kami kabakal kay isang last, hindi kit pwede. Daw ginas pag antes sa mag flavor ban, bigay nag-gourd kami sa Diyos para mayo man nabalik subong. Apang lakip ini sa mga gindula sa bag-o lang nanginlaye nga vape law. Maluwas sa pagpasugot na subong sang pagbaligya sang flavored juices sang vape products. Ginpanubuan naman sa 18 anyos ang edad sa mga sarang na sini nga makabakal, halin sa 21 anyos ang una. Amat-amat lang kay isa pa gid pandemic na daan. Ginakasubo naman sa Department of Health 6 ang nasambit nga layi. Ginakasubugid naton ang pag-develop sa ang muli nga pag lapse into law, no? Amo na siyang term nga ginagamit naton sa ginatawag naton nga vape bill. Kaya ang vape bill, it contains various provisions nga ang hindi tani naton gina-recommend. Apang suno kay Alvin, siya mismo ang makapamatuod sa maayong madulot sang pag-vape. Kung gapa aso-aso ka vapor man na siya mo magpa-aso-aso ka daw hype ka bala. Daw ara ka sa trend. Bagay nga ginakwestiyon sa DOH-6. Bangod suno sa ahensya, wala sang maayo nga mahatag sa lawas ang bisan ano pa nga bisyo. Suno sa iloy nga si Queenie, ginarespeto sining desisyon sang iban nga magamit sang sigarilyo o kung anuman nga alternatibo sini. Apang kun siya ang pamangkuton, hindi gid ini magpasugot nga sa pila ka adlaw ang iya mga kabataan ang mausar man sini. Personally, smoking is a no-no for me. So, it will be a great disappointment sa akon as mother nga ang bata ko naga-smoke. Upod kay si Dudu Duque, John Sala, Buona, Western Visayas.